Hi! Kamusta kamo tanan? Ang ngalan ko si Adrian. Mastoryahanay naman kita parti sa pahamot. Ini nga pahamot nga luyag ko istorya sa inyo subong tawag siya Love and Tour for Men. Iyan ni siya ni Al Haramain. Panglalaki ni siya, pero kung luyag mo siya suksukon, bahala ka, pag gusto ka. No? Ano ni siya klase nga pahamot. Bali matamis kag makahang nga lemon na amo na siya ang masimutan mo. Kabati ka na sing Creed Aventus na kag kabati ka man sing Cedrabua nga iya ni Mansera. Balik i-combine mo sila duha, amo ni siya ang masimutan mo. Kanami kay kanami sitong mga pahamot nga ginhambal ko. Ano ang iya nga mga nota? For the top, we have lemon, bergamot, kag elemi. Na ang lemon gid masimutan mo, no? Kag matamis siya do lemon drop. Na kag may elemi siya, halin siya sa Pinas nga kahoy, ang sagat kinausar, no? Ang iya resin kinausar para sa pahamot, para magkahang kag magkausok nga hamot. Na for the mid, may ara siya sing woody notes, jasmine, kag lily of the valley. May pagkakahoy siya nga hamot, kag medyo tay nga bulak. Kag for the base, we have musk, patchouli, kag amber. Ang musk nang gapakusog sa hamot para hindi madula, ang patchouli gahatag pagkadalom, kag amber pagkainit. No? Kanami gid sini nga pahamot kasosyal siya simutan kag angay siya sa init nga temperatura. Ang angay nga panahon nga para siya is between 70 to 90 degrees Fahrenheit or 21 to 32 degrees Celsius. Kung namian ka mo nga pahamot, pabalaan nyo lang ko. Kag kung may iban pa kamo nga mga pahamot nga luyag istorya sa akon, ibilin lang sa comment section. Sa daso naman, bye-bye!